Nagapadayon kita mga kauturan kag kaabyanan matapos nga aton nga mapamatian ang nahaunang musika nga natigana naton para sa sining adlaw nga edisyon sang aton nga programa sa kahanginan. Kag sa sining bahin magabato na kita sang mga mensahe nagikan sa aton nga mga kaabyanan online. May mga mensahe na kita diri nga na tipon nag-alalabot kag amo ini ang aton nga iga-share. Okay, no? Isa-isahon naton ini. Unahon naton ang pagbaton sang mensahe nagikan kay Pope Leo XIV. Kay siya ginasunod naton sa iyang presensya online. Kag may mga presensya man kita nga sa diin kita ang nagabaton sang iyang mga mensahe paagi sa aton nga pagsunod sa iya. Especially dira sa X o kon sadto ginatawag naton Twitter. Sa diin si Pope Leo may account nga amo ang Pontifex. Kag madamo pagid nga mga palaagyan online nga sa diin makabaton kita sang mga mensahe nga nagikan mismo sa Batikan. Ang aton diri nga iga pakigambit amo ang mensahe ni Pope Leo nga nagasiling, pangamuyoon naton sa aton Ginoo nga iya kita hatagan sang bag-o nga kasing-kasing, agod nga kita pirmi nga handa sa pagpili sang kabuhi, kag kabay pa nga maangkon man naton ang mga maalwan nga mga kamot nga magapangapin sini paagi sa aton mabakod nga hinimuan. Amen. Masunod pagid ang nagikan sa mga sumulunod ni Pope Francis nga aton sadto Santo Papa. Ang mensahe nagasiling, ang pagpanudlo isa sang labing epektibo nga mga pamaagi agod tukod ang aton nga kalibutan kag ang kasaysayan mangin makatawo. Paagi sa pagpanudlo aton maangkon ang gugma kag ang responsibilidad nga ginpapanubli sa aton gikan pa sa unang henerasyon padulong sa ulihi nga mga henerasyon. Ang masunod share naton gikan kay sa mga sumulunod ni Pope Benedict XVI nga aton sadto Pope Emeritus. Ang mensahe nagasiling, ang gugma kapawa kag amo lamang ini ang kapawa nga makapasanag sang kalibutan nga nagadulom, kag agod nga kita ang mahatagan sang kaisog nga kinahanglan naton sa aton na pagpangabuhi kag pagpangabudlay. Kay ang gugma posible kag saranggid naton ini nga mapatigayon kay kita tanan gintuga sa imahen sang Dios. Okay, ang masunod diri ang nagikan kay Sister Luz Aguilar sang Arevalo distrito sining syudad, kagatapo man sang aton nga Arevalo chapter, kag ang iyang mensahe iya ginapalambot kaupod sang iya bugos nga panimalay lakip na ang pagpanamyaw para sa sining adlaw. Ang mensahe nagasiling, ang Ginoo naghambal
Si sin-o man nga nagahigugma sa akon magatipig sang akon pulong, kag ang akon amay magahigugma sa iya, kag kita tanan magapadulong sa iya. Kag mabasahan man naton ining dinalan sa libro ni San Juan sa kapitulo 14 bersikulo 23. Okay, nagapadayon kita mga kauturan kag kaabyanan, kag sa sining bulan sang Hulyo may pagpakigambit kita sa aton balaan nga amay paagi sa iyang intensyon nga walay liwan kundi ang pagrespeto sa tawhanon nga kabuhi. Aton ina nabatian sa bag-o lamang naton ginbasa nga mensahe ni Pope Leo. Kag kita tanan na magulupod sa pagpangamuyo nga kabay pa respetuhon kag proteksyonan ang tawhanon nga kabuhi sa tanan sining halintang halin sa lamharon pakadto sa katigulangon, kag recognisahon naton ini bilang halad nagikan sa Dios. Okay, no? So intention ina para sa sining bulan sang Hulyo. Kag may mga pag celebrar man kita sang mga kapistahan sang aton nga mga santos sa mga inadlaw nga aton gina pakigambitan ang mga leksyon nga aton natun-an gikan sa aton mga santos, kag sa pagpangayo man naton sang ilang intersesyon para sa aton nga tinutuyo sa aton kabuhi. Sa una gid nga adlaw, gindumdum naton si Saint Junipero Serra. Sa ikaduhang adlaw si Saint Oliver. Sa ikatatlo si Santo Tomas nga Apostol. Sa ikaapat nga adlaw ukon sa nahauna nga Sabado nga ini sang Hulyo si Saint Elizabeth sang Portugal. Ang aton nga mga Domingo, apat ini sa sulod sa bulan sang Hulyo. Ang nahauna nga Domingo amo ang mangin masunod nga adlaw sang Hulyo among ika-5, mangin ika-14 ina nga Domingo sang ordinaryo nga panahon. Mangin ika-15 ang Petsa 12, mangin ika-16 ang 19, kag mangin ika-17 ang 26. Kag sa aton nga padayon, Lunes nga adlaw Petsa 6, aton dumdumon si Saint Maria Goretti. Sa ika-7 nga adlaw Saint Edelburg, Saint Kilian sa ika-8, kag sa ika-9 si Saint Agustin sang kag iya mga companions nga mga martyrs. Sa ika-10 si Saint Amalberg, sa ika-11 Saint Benedict, ika-13 si Saint Henry the King, no? Sa ika-14 Saint Camillus de Lilis. Sa ika-15 si Saint Bonaventure. Sa ika-16 ang aton nga Our Lady of Mount Carmel. Ang mga sasunod nga adlaw sina ginadumdum naton ang mga Carmelite martyrs, no? Kag sa ika-18 si Saint Bruno. Sa ika-20 si Saint Apolinario. Sa ika-21 si Saint Lawrence. Ika-22 si Saint Mary Magdalene. Sa ika-23 si Saint Bridget. Sa ika-24 si Saint Charbel. Saint James sa ika-25 nga apostol.
Sa ika-27 si Saint Pantaleon, sa ika-28 Sanday Saint Nazario Ancelso, sa ika-29 Sanday Saints Marta, Mary kag Lazarus. Sa ika-30 si Saint Peter Crisologo, kag sa ika-31 si Saint Ignatius of Loyola. So amo ini no mga dulumdumon naton nga mga santos sa sini nga bulan sang Hulyo. Kag antes kita magpadayon, pamatian naton ang ikaduha nga musika nga natiganan naton para sa sini nga adlaw nga edisyon sang aton nga programa. Kagyari ng aton nga pagpamati.
Nagapadayon kita mga kauturan kag kabyanan kag ato na nga napamatian ang ikaduha nga musika nga natiganan naton para sa sini nga adlaw nga edisyon sang aton nga programa. Kag may nabilin pa kita nga duha. Ang ikatatlo karon patukaron man naton matapos ang pila ka mga paginon-ano naton kag ang katapusan karon amo ang aton nga mangin concluding song and prayer. Sa aton nga pagpadayon aton nga hatagan sang refleksyon ang ginpahayag ni Pope Leo XIV kag subong man ang pag sulit naton sang iyang mensahe bahin sa pagpili sang kabuhi. Una naton ina nga ginpakigambit sa aton nga mga palamati. Kag dugang pa siling sang aton balaan nga amay, ang tagsa ka tawhanon nga kabuhi nagakinahanglan nga kilalahon kag pangapinan halin pa sa pag conceive sini o kon sa pagpanamkon tubtob nga malambot ang natural nga katapusan. Ang tagsa ka sirkumstansya sang pagluntad sang kabuhi. Ini nga pagpahayag ni Pope Leo iya ginahimo sadtong iyang pagpanglakaton apostolika sa pungsod Espanya iyang apostolic journey kag dugang pa sang aton nga Santo Papa sa subong nga sitwasyon makit-an naton nga ang kalibutan na markahan sang ginatawag nga throwaway culture ang nagasikway ang nagapaiway nga sahi sang kultura. Gani nga sa sini nga bulan sang Hulyo ang prayer intention ni Pope Leo amo ang bahin sa respeto sang tawhanon nga kabuhi nga sa diin kita nga mga katawhan ginapanugyanan nga magpangamuyo upod sa aton Santo Papa sa sini nga intensyon kag ikampanya naton ini sa tanan nga mga katawhan sa aton palibot kag kita maghatag sang maayo nga kabubuton sa aton nga pagpangamuyo para sa intensyon sang aton nga Santo Papa. Ang tanan nga mga tumuluo kinahanglan nga magpasakop sa sini nga intensyon sang aton balaan nga amay. Kag siya pangimbitar nga i-welcome naton ang iyang pagpanugyan sa aton sa pagproteher kag pagrespeto sang kabuhi mientras nga ari kita sa kalibutan kag kita ang nagatamod sa pagsugod kag sa paghingapos sang aton nga pagluntad diri sa kalibutan. Nakit-an sang aton Santo Papa nga ang tawhanon nga kabuhi nagapangatubang sang pagpamahog kag nakonfirmar ini sang aton nga pangkalibutanon nga organisasyon para sa ikaayong lawas nga madamo nga mga aborsyon ang kahanabo sa bugos nga kalibutan tagsa ka tuig minilyon gani nga aton ini nga talupangdon kay ini nga mga pagpamahog makit-an gid naton sa
aton nga paglantaw sa mga nagakahanabo sa aton nga kalibutan. Dugangan pa dira ang euthanasia ukon ang pauntat sang kabuhi sang mga nagatigulang na, sang mga nabudlayan, katulad ini sang ukon amogid ini ang makita naton nga ginatawag assisted suicide, no? Ginabuligan nga magtapos ang kabuhi ang mga hindi na makaagwanta sang ila nga sitwasyon, sa ila kalawasan nga nagahina. Gani nga sa mga pungsod nga may mga nagasuprir sini nga mga kabudlayan, may mga pagsuma sang mga kaso sang sitwasyon nga na dala sa madamo nga sahi sang sirkumstansya nga kinahanglan hatagan sang pagtalupangod sang solusyon nga paagi sa pag-apilara sang aton nga Santo Papa, matransformar ang pananawan sang katawhan nga hindi pagpadayunon ang pagkomiter sini nga mga butang kun aton nga ginalantaw ang yara dira sa kamatuoran. Kay kun naglain ang aton pananawan sa fundamental nga balor sang kabuhi, ano na lang ang palaabuton sang aton nga mga sosyedad? Ang komunidad nga may pagdulom ang pananawan sa mga makaluluoy naton nga mga kauturan, sa mga nagasuprer sa silensyo, sa mga landong sang wala nabunag nga mga kabataan, sa mga katigulangan, sa mga nagamasakit, kag sa ila nga nagakinahanglan sang pagtatap sang ila nga isig kapareho. Ang pagdepensa sa tawhanon nga kabuhi, isa ka dako nga interes para sa tinutuyo sang sibilisasyon. Kay ang tawhanon nga kabuhi nagakinahanglan sang proteksyon. Kag kun ina nga proteksyon ang nagakadula, ang mga makaluluoy amo ang mga nahauna nga mga biktima. Kag ang aton kasuguan madulaan sing dako nga kahulugan nga amo ang pagserbi, pag-alagad kag pagpangapin sa tagsa ka individual sa aton mga katawhan. Gani nga ang kung daw ano ka dako kag halangdon ang isa ka nasyon, ina na manifestar sa iya kapasidad agud nga updan ang pagproteher kag paghigugma sa mga kabuhi nga nagakinahanglan sang pagtatap. Kinahanglan man ang pagbag-o sang aton nga tagipusoon, kay ang kabuhi nga tawhanon ginakilala naton bilang dulot nagikan sa Dios nga amo man ang tagtuga sang kabuhi. Gani ang tagsa-tagsa sa aton may madalom nga balor nga labaw pa sang sa aton sarang mahimo o kon mga sirkumstansya. Ang aton nga pagrespeto sa tagsa-tagsa kag ang pagpangapin sa sining halad nga nagikan sa aton amay sa langit, misyon ini nga nagasugod sa pagbag-o naton sang aton mismo mga tagipusoon. Kag amo ini ang nagatulod sa aton agud nga magpasakop kita sa pagpangapin sang kabuhi.
dugang pa ni Pope Leo, mag-ululupod kita sa pag duso sang dignidad kag development sang tagsa ka kabuhi. Kita ginapanawagan sa sini nga misyon nga walay liwan kundi misyon mismo ni Ginoong Hesus, nga sa diin siya nagpahayag sang iyang kompasyon sa tagsa-tagsa sa aton. Siya amo ang hatag balor sa kultura sang kabuhi, kag dapat amo ini ang magpangibabaw kag maglutos sa ginatawag naton nga throwaway culture, o kon kultura nga nagasikway kag nagapaiway. Amen. May isa pa kita ka musika nga paghahatagan refleksyon sa sining adlaw ng edisyon sa aton nga programa, kag yari na ini ipatukar sa aton ni Brother Dave. Yari ang aton nga pagpamati. Nagapadayon kita mga kautoran kag kabyanan, kag tatlo na ka musika ang aton nga napamatian. Ang una amo ang Salmo 85
ginsundan sang Salmo 145 kag ang bago lang naton napamatian amo ang Salmo 91. Okay, sa aton nga pagpadayon sa dugang sa bago lang naton natalakay nga intensyon sa pagpangamuyo ni Pope Leo para sa sining bulan, dumdumon man naton ang ginbilin sa aton mensahe sadto sang aton Santo Papa Pope Francis, ang bahin sa paghidait. Kay iya nakit-an nga nagagamo na gid ang kalibutan. Gani nga hindi na kita mag-usik pa sang panahon. Pahayag sadto ni Pope Francis, kinahanglan nga untaton ang mga kagarutan nga ginapatigayon sang nanarisari nga mga katawhan nga nagaluntad diri sa kalibutan. May mga konflikto, pagilinamo, pagilinaway, gira nga nakitaan si Pope Francis nga sa diin apektado gid ang pag-ululutod sang mga katawhan pa sa kalibutan kag ang pagpatigayon sang pangkalibutanon nga paghidait. Agud nga ululupod nga maka pangabuhi sing matawhay ang tanan-tanan nga naga-exister diri sa kalibutan. May mga realidad kita nga nakit-an nga hindi maayo ang resulta para sa aton nga mga pagpatigayon sang aton nga mga buluhaton. Gani nga anuman ang aton nga ginatuuhan, anuman ang aton nga ginapatigayon, kinahanglan na updan ini sang pagpangamuyo kag pananawan para sa paghidait. Okay, no? Kag yara sa gihapon ang paglaom nga dapat padayon naton nga patigayonon. Kag kun ang ina nga paglaom nagahuyang na daw, nagakadula na, magdangop kita sa pulong nga bilin gid sa aton Ginoo, no? Nga pulong ini nga tuga para nga aton nga sandigan. Pulong ini nga ang aton Amay sa langit maluyag nga aton haksyon kag hindi pagkalimtan. Buksan naton ang aton mga Biblia agod nga sa paagi sa mga balasahon na pasanlab naton ang pagdabdab sang paglaom dira sa aton mga balatyagon. Kag agod nga mangin konkrito ini sa aton pananawan, hindi naton pagkalimtan ang mga partikular nga mga balasahon naton nga maghatag sa aton sang inspirasyon para sa pagpatigayon sang mensahe sining pulong nga ang tagsa-tagsa may balor para sa aton. Okay, no? Magpili kita sing napulo diri nga mabasahan naton sa aton nga mga Biblia. Una diri amo ang Salmo 34. Nabasahan naton dira ang mensahe nga nagasiling, ang Dios nakabati sang imo nga mga panalambiton. Sa ikaduha, ang sa libro ni Isaias sa Kapitulo 41, versikulo 10. Hindi ikaw magkakulba o
o kon ma-discourage. Kay ang Dios nagapabakod sa imo, nagasuporta kag magabatak sa imo. Ikatatlo, ang Salmo 30. Dira sa bersikulo 5 mabasahan naton nga ang kasubo temporaryo lamang ina. Apang ang pabor nga nagikan sa Dios kag ang kasadya magabalik sa kaagahon. Ang masunod, ang Salmo 9. Dira sa bersikulo 9. Ang Ginoo amo ang imo nga dalangpan. Magahatag siya sang kasulhay sa imo sa mabudlay nga mga tinion. Sa ikalima, dira sa libro ni Jeremias sa kapitulo 29, bersikulo 11, ang mga plano sang Dios para sa imo maayo, napun-an sing paglaom kag masanag nga palaaboton. Sa ikaanom, dira sa libro ni San Mateo sa kapitulo 11, bersikulo 28, si Jesus nagaimbitar sa imo sa kapahuwayan kag nagaopreser siya sang kasulhayan gikan sa mabug-at nga mga lulukdohon. Sa ikapito, dira sa Pilipos kapitulo 4, bersikulo 19, ang Dios magahatag sang tanan nimo nga kinahanglanon paagi sa manggad ni Kristo. Ikawalo, ang dira sa Romano sa kapitulo 8, bersikulo 37, paagi sa gugma ni Kristo ikaw labaw pa sang sa isa ka konkeror o kon naga pangsakop sa anuman nga kabudlayan. Sa ikasyam, ang Salmo 63, bersikulo 8, magpabilin ikaw sa Dios para sa imo nga seguridad, kay ang iya mabakod nga mga kamot magauyat sa imo sing mapag-on. Kag ang katapusan diri ang ikanapulo dira sa libro ni Isaias sa kapitulo 40, bersikulo 31, saligan nimo ang Ginoo nga magabag-o sang imo nga kusog. Amen. Okay, mga kauturan kag kaabyanan, kag dugang padiri, importante man sa tanan nga mga Kristiyano nga tuliron ang pulong sang Dios kag isulat ina sa mga tagipusoon agod nga sa mga tinion sang kabudlayan, sang stress, sang kagamo kag sang kawalay paglaom, ang mga saad sang Dios magahatag kag magabalik sina nga paglaom. Sa nabasa naton sa pila lamang ka bahin sa Eskriptura nga aton nga bag-o lamang na mention, ipatungod naton ang aton nga pananawan sa aton Ginoo. Kay si Ginoong Hesukristo saranggid makapugong sang anuman nga mga unos nga nagaabot sa aton nga alagyan. May mga kasaysayan kita nga nabasahan dira sa aton mga Biblia nga nagapasiguro sa aton nga ang Dios indi gid magbiya sa aton, kag siya padayon nga mag-abi-abi sa aton kung kita magbalik sa iya mga mahigugmaon nga mga kamot. Gani nga hindi pagtuguti nga ang kalautan magakawat sang imo kasadya kag sang kusog nga yara napahamtang ginpahamtang sa imo sang Ginoo. Ipagkit sa imo nga memorya ukon sa anuman nga sarang nimo makit-an nga mga
pagbasa nga ining mga saad yara gihapon nimo makit-an sa tion sang imo nga pagkinahanglan. Kag may mga saad nga hindi gid naton dapat pagkalimtan, nga permi gid naton dumdumon nga ini mabasahan naton dira man sa aton mga Biblia. Una diri ang mabasahan naton sa Deuteronomio kapitulo 31 bersikulo 6, nagasiling, ang Dios hindi gid magbiya sa imo. Ikaduha dira sa ikaduha man nga Tesalonica kapitulo 3 bersikulo 3, ang Dios magapadayon sa pagpangapin sa imo. Sa ikatatlo dira sa libro ni Isaias sa kapitulo 40 bersikulo 31, ang Dios magahatag sa imo sing kabakod sa tagsa ka mga pagpakigsumpong. Ikaapat dira sa ikaduha nga Korinto kapitulo 12 bersikulo 9, ang Dios magahatag sa imo sang mga grasya nga kinahanglanon nimo agud imo mapakigbatuan ang pag-antos. Sa ikalima dira sa nahauna nga libro ni Juan sa kapitulo 1 bersikulo 9, ang Dios magapatawad sa imo bisan pa nga ikaw ang nakasala sa iya. Kag sa ikaanom dira sa Epeso kapitulo 3 17 hasta 19, ang Dios hindi gid maguntag sa paghigugma sa imo. Amen. Okay, no mga kauturan kag kaambianan, may diutay pa kita nga tinion nga nabilin agud nga kita makapadayon antes naton patukaron ang aton concluding song and prayer. Ang bahin gihapon sa paghidait dira mabasahan naton sa libro ni San Mateo sa kapitulo 5 bersikulo 9. Sa diin ang dinalan nagasiling, bulahan ang mga nagapatigayon sang paghidait, kay sila pagatawgon nga mga anak sang Dios. Kag dugang santo no sa basa naton kaina nga pahayag nagikan kay Pope Francis, kinahanglan naton nga dumdumon nga ang paghidait nga ginahatag sa aton Ginoo labaw pa sang sa paghidait nga tawhanon, nga kalibutanon. Kay ang matuod-tuod nga paghidait nagailig nagikan sa paghidait ni Kristo nga nagagikan mismo sa iya nga cross kag nagapadulong sa katawhan. Gani nga kinahanglan aton nga lantawon kag tutukan ang mga ideya bahin sa paghidait nga dira sa mga mabasahan naton sa aton Biblia. May makit-an kita nga mga matahom nga mga pulong kung pag basa naton sang mga dinalan nga ginasakupan man sang pagkabugana, pagkamatawhay kag maayo nga kahimtangan ang aton nga paghandom sang kabuhi nga nalakipan sang katahom, kapulunan, prosperidad kag naangot man sa kamatuoran kag katarungan. So ang paghidait nga ginahandom naton
nga mapatigayon para sa aton nga kaugalingon amo nga magpabilin kita nga yara sa kalinong kagatawhay nga kita kalmado kag kita ang mahidaiton kag yara man ang harmonia ang balanse nga pag sinalayo naton kay ang Ginoo amo ang aton nga dalangpan kag sa iya naton makit-an ang matuod-tuod nga paghidait nga sang siya nagsiling ang paghidait ginabilin ko sa inyo kag ginahatag sa inyo. Yara basahon naton ina sa libro ni San Juan sa kapitulo 14 bersikulo 27. Okay, daw medyo ginakulang na kita sing tinion agod nga makapadayon. Yari na mga kauturan kaabyanan ang aton nga concluding song and prayer amo ang Salmo 23. Mga kauturan kag kabiyanan, nagpamati kamo sa aton nga programa sa kahanginan ang oras sang inspirasyon. Ini si brother ninyo nar nga nagasiling, may God bless us all.